Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang napulo ka mga nagapangunang nga balita sa Negros ang amon igadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Kika Channel 11. Kag mabatian naman kami sa radio station nga FM Bacolod 91.1. Kag yari ng top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. 41 ka mga baboy nga wala dokumento na intercept sa Escalante City. Bangkay isang 15 anyos nga dalagita nasapuan sa sulod sang kampo sa La Carlota. 41 million pesos nga balor sang suspected shabu nakuha sa bypass operation sa Bacolod. Parking exemption sa Lacson Street kon Biyernes tubtob Lunes ginaduso. Kag sa good vibes, pwede magka-income pinagi sa pagtanom sang cacao seedlings. Initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, pinakamataas na sulfur dioxide emission sa Bulkan Kanlaon na record kahapon. Sa ginpagwa nga advisory sang PHIVOLCS, naglapot sa 7,307 katonelada nga sang sulfur dioxide ang ginbuga sang Bulkan Kanlaon kahapon nga adlaw. Ini na ang pinakamataas nga SO2 emissions sa bulkan humalin sa naglupok ini sang June 3. Sini nga tuig naga-average sa 1.273 katonelada ang ginabuga nga SO2 sa bulkan antes ang paglupok sini sang Hunyo 3. Matapos ang paglupok, nag-average na sa 3.102 katonelada sa kada adlaw ang gas emissions sa bulkan. Nagapabilin sa gihapon sa Alert Level 2 sa Bulkan Kanlaon kag hindi pwede makasulod sa 4 km permanent danger zone. Sa number 9, masobra sa 3 million pesos ang sales report gikan sa First Negros Occidental Coffee Fiesta nga ginsakdag sang Biyernes tubtob Domingo. Sa report nga ginrelease ang Office of the Provincial Agriculturist, ang Ska Shale sang 26 ka mga nagpakigbahin nga mga exhibitors ang nagdangat sa 1.8 million pesos. Ang book order naman masobra sa 62,000 pesos kag ang under negotiation masobra sa 1 million pesos. Samtang may 4,388 naman ka mga farmers, mga estudyante, producers, processors, traders, cafe owners, lakip ng mga general public ang nagpakigbahin. Dako ang potential sa mga industriya sunog kay OIC Provincial Agriculturist Dina Hinsola, labi na nga dako ang demand sa kape pero mayaras ang deficit sa supply. Tuyo sa mga hilikoton nga mahugpong ang nagkalain-lain nga mga komunidad kag matibong ang sustainable coffee practices. Sa number 8, mga ambulant vendors sa Bacolod Economic Highway ang ginapangitaan sa nga pamaagi agud to magabaligya malapit sa kilid sang dalan. Hindi na pagtugutan sa syudad ang pagbaligya sa mga ambulant vendors sa Bacolod Economic Highway sa tion nga formal na nga mabuksan sang DPWH ang alagyan sa publiko. Nahangpan ini sa mga manugbaligya ilabi na tungod sang risgo kag sablag sa mga nagaalagi nga salakyan sa ila pag-operate sa lugar. Gani sa public hearing sang Committee on Markets and Slaughterhouse sang konseho, nag-ayo sila sa nga paghangop kag bulig. Ginsiling ni Councilor Celia Flor, tinguhaan nila nga mapangitaan sang salayluhan ang mga vendors. Nagpasalig naman si Councilor Vladimir Gonzales nga masugilano ng mga property owners malapit sa kilid sang highway agud mapagamit sa mga vendors ang lugar. Daw temporarily i-allow lang daw sila pero at the same time pahigad-higad pagid sila no ma-move gid sila sang ilang lugar para nga ang mga manugbakal hindi sa dalan kundi makatungtong dira siguro sa may sidewalk or sa gutter man para safe kag base. Pero ayon pa to sang DPWH nga representative kung bala pwede mabutangan anay baral no ang one lane abe parang safe may safety no nga makabaligya kag makabakal ang mga tawo. Pero at the same time dapat hindi magpark para hindi magparkingan ang inangadalan. Sa number 7, bangkay nga nasapuan sa Bredco Port kahapon ang wala sa gihapon makilalaan.
Nagapabilin nga Mr. X sa gihapon ang bangkay sang lalaki nga nasapuan sa baybayon sang Bread Cuport, sakop sang Barangay 10 San Martes. Suno kay Police Major Elmer Bonilla, ang Station Commander sang Police Station 1, nagpakig-angot na sila sa pila ka mga barangay sa Binalbagan bungod sa inisyal nga impormasyon nga taga didto ang nasapuan nga patay. May mga nagpa-blatter man sa PNP nga missing ang ilang himata pero hindi nila matumod kung syagid ang nadula nila nga himata. Kahapon sa masapuan ang bangkay nga nagautaw-utaw sa baybay. May pila sa ulo ang biktima kag mga lagob sa lawas. Nagapanawagan ang PNP sa publiko nga kung may nadulaan sa himata, mahimo magpakig-angot sa ila. Sa number 6, bangkay sang 15 anyos nga dalagita nasapuan sa sulod sang kampo sa La Carlota City. Nasapuan kainis ang aga ang nagakaagnas na nga bangkay sa isa ka babae sa Hacienda San Roque, Barangay Cubay sa La Carlota City. Sunod sa kay Pulisa Lieutenant Colonel Lymel Pasquin, ang hepe sang La Carlota City PNP, mga nagatrabaho sa kampo ang nakasapu sa bangkay. Mismo ang ginikanan sang biktima nagkilala sa iya nga bangkay. Ginkilala ang biktima nga si Pearl Joy Galve, 15 anyos ka grade 10 student sa Sumag National High School. Sunod sa iloy sang biktima, Hulyo 29 pa inisya nila nga ginapangita kay wala nakapauli. Ginausisa pa subong sang PNP kung ano ang kabangdanan sa pagkapatay sang biktima kag kung paano siya nakalabot sa lugar. Sa number 5, exemption sa mga nagapark sang salakyan sa Dalan Lacson halin Biyernes ang gabi hasta Lunes ang kaagahon ang ginatunan sa Bacolod LGU. Magluwa sa ginapatuman nga regulated clamping kag towing operation sa Lacson Street ginatunan karon sang syudad ang paghatag exemption sa parking kada Biyernes ang gabi hasta Lunes ang kaagahon. Ginsiling ni City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. nga karon nagaserbi man nga OIC sang bitaw. Nag-ayo ang mga tagdumalahan sang restaurant nga kung pwede, ma-extend ang exemption sa parking sa among adlaw para sa kadamaan ng mga customers sa ginakabig food tourism strip. Nagapati si Ting nga pwede ini ma-regulate paagiman sa pay parking ordinance. Gani maga-endorso sila sang rekomendasyon sa konseho para matigayan ang parking exemption sa Lacson Street halin las 9 sa Biyernes ang gabi hasta las 5 sang Lunes ang kagahon. All streets sila. Kahit bagay lang tao mo na may parkingan naman, hindi naman yung parkingan ano eh. Ang ila lang sa kilid, yung ako pilion ma lang. Tinagano sila na boundary na lang gito sa talis. Sa number 4, nagsaka sa 50.2 million pesos ang balor sang kahalitan nga natugas ng fall army worms sa mga maisan sa 18 ka mga banwa kag syudad sa Negros Occidental. Sa report ng Office of the Provincial Agriculturist kay Governor Eugenio Jose Lacson, as of August 12, 50,238,465 pesos ang balor sang kahalitan nga natugas sa maisan. Pinakadako nga ginreport kahalitan amo ang San Carlos City, 9.4 million pesos kag nagasunod naman ang kaiping nga banwa sang Calatrava, 9.1 million pesos. Pangatlo naman ang Moises Padilla nga may 6.6 million pesos nga balor sang kahalitan. Sa amuman nga datos sang OPA, may ginreport man nga pest incident sa Binalbagan, Candoni, Escalante City, Silay City, Bacolod City, Hinigaran, kag Himamaylan nga nagalakip sang pareho nga mais kag tubo. Sunod sa OPA, sila ang tigayon na nga nakapanagtag sang bulong, nakapatuman naman sa spraying kag padayon man ang information campaign kontra sa fall army worms infestation kag iban pagid nga sahi isang peste nga naga-atake. Na-activate naman ang Bantay Peste Brigade nga nagabulig sa reporting sang pest infestation. Sa number 3, para sa Traditional Jeepney Organization, may 80% nga naparalisadong biyahe sa mga depasahero nga salakyan sa ilang pag-untat biyahe subong adlaw. May mga modernized bus man nga out of route ang ilang ginreklamo. Yaring report. Nag-ida sa kilid sa Bacolod City National High School ang mga traditional jeepney matapos nag-untat biyahe. Ang grupo sa Bacolod Alliance of Commuters, Operators and Drivers o KUNBACOD upod sa Kabacod Negros Transport Coalition kainasang aga. Gani madamo sa mga pasahero ang stranded sa kilid sang dalan.
Ang pasahero nga si Antonio Tan masobra tunga sa oras antes nakasakay sa modernized jeepney. Bilang pasahero, siyempre available ang tanang transportation para makapauli man tadayon, makalabot man tadayon sa atong patungan. May pila ka mga pasahero nga nangontrata na lang sang tricycle kag e-bike para lang makalabot sa ila kaladtuan. Suno kay Rudy Catedral, presidente sang Bacod, kapin 80% sa nagabiyahe nga salakyan ang paralisado. Inibisan pa may pila ka mga traditional jeepney kag bisan mga out of route nga modernized jeepney units nga nagbiyahe. Hindi pagdunganon, palawigon pa ang transition period kag pamatian man ang linya sang aton nga mga senadores. 22 ka senadors ang pirma nga i-postpone temporarily ang aton nga palpak nga programa nga modernization program sang aton nga gobyerno. But ang natabo ginpirmahan wala ginpirmahan sa presidente naton bangod man sang datos nga sala nga ginatag sang aton nga LTFRB kag DOTR. So gusto namon i-prove subong isa ini ka rason kung nga nagrally protesta kami nationwide para mapakita kang ngambal nila nga 81%. Nalakip sa panawagan sang mga traditional jeepney operators nga matagaan sang prangkisa kag makadayalogo kay Mayor Albi Benitez. Ila ginatunan kung padayunon pa ang pag-untat biyahe buwas kabahin sa ginapatuman nga National Simultaneous Transport Strike sang Traditional Jeepney Organization sa pungsod. Sa number 2, ginakabig nga budigero sang iligal nga droga ang arestado matapos nga makuhaan sang ginabulubanta 41 million pesos nga balor sang suspected shabu sa buy-bust operation nga ginpatigayon sang kapulisan sa Barangay 35 sa Bacolod City. Sa balay sa ginakabig bodigero sang iligal nga droga nga si John Philip Del Yomo na recover sang ginhugpo nga puwersa sang Regional Drug Enforcement Unit, City Drug Enforcement Unit kag Police Station 1 ang masobra 6 ka kilo sang ginapatihan shabu pagi sa buy-bust operation nga ginpatigayon sa Purok Malipayon sa Barangay 35 sa Bacolod. Ginabulubanta nagabalor sang 41 million pesos ang nakumpiskar nga iligal nga droga. Ginsiling ni RDEU Head Police Captain Glenn Suliman, si Del Yomo nga isa ka high-value individual ang una na baklan sang kapin 60,000 pesos nga balor sang ginasuspetsuhan shabu. Antes ginpatuman ang buy-bust operation batok sa iya. Ginaresto man ang iya amay kag utod nga nagapamalabag kag nagpuli sa isa ka mga nagdakop sa iya nga pulis. Nagwa nga si Del Yomo ang may kaso nga robbery hold up. Ginsiling ni BCPO Director Colonel Jurel Cronica nga prioridad nila ay nga kasubong ni Del Yomo sa pagpati nga may kangtanan ang nagaluntad nga kriminalidad sa illegal drug trade. Ginausisa nas ng kapulisan kung sino ang suppliers ng suspect gikan sa Luzon. Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros, subong adlaw. Uno tanan ka mga baboy nga wala sa nagakaigo nga papeles ang na-intercept sang barangay kag sang local IASF task force sa Escalante City sa Lunes. Kabahin sa mga shipment ang na-intercept man sa Banwa sang Calatrava. Sa report ng Office of the Provincial Veterinarian, na-intercept sa mga barangay officials kag katapos ang Bureau of Animal Industry kag staff sang District Veterinary Office ang 41 ka mga baboy nga ginpapanaog sa bangka sa Barangay Rizal kag ginpasakay sa canter. Wala sa nagakigo nga papeles ang mga shipment, magluwas na lamang nga ginsiling sa nagakarga sini nga gikan sa Molocabok sa Sagay. Pero sa pag-verify sa punong barangay sa Molocabok, wala man sila naka-issue sang barangay clearance para sa natungdan nga shipment. Rason nga ginpabalik sa point of origin ang mga baboy. Batch by batch ang pagpabalik. 2 ka batch nga tig 14 ka baboy kag 1 ka 12. May isa naman ka baboy nga napatay suno kay Limana. Pero sang Martes, may na-intercept nga shipment sang 12 ka mga baboy sa Calatrava nga wala sa nagakiigo nga papeles. Suno kay Limana, mahimo ngayon sila ang kabahin sang 41 nga na-intercept sa Escalante. Hindi naluyag pa magrisgong team, rason nga gin-dispose sa mga ini kag ginlubong. Hindi man mapatod kung gikan sa Cebu ang mga baboy. Suno kay Limana, nalakip sa maidid nga inabantayan sa tunga sang resurgence o kung pagbalik sang African swine fever among mga shorelines, mga puerto kag boundaries.
Hindi ko ka kuan kung pila ang iyagid nga value, pero more or less ang baboy is 60 to 70 kilos. So 12 heads kay hindi na talabi mga ano, so hindi kita mag-take sang risk go no, sang risk kay tungod nga kita diri ara na kita sa third phase ang aton nga recovery program no, phase. So hindi ta pwede nga mag-risk go. Sa Good Vibes, mga Iloy sa Barangay Patag sa Silay City hanatagan sang extra income paagi sa pagtanom sang cacao seedlings. Biskan sin 2021 Cocoa of Excellence Gold Award recipient sa Paris, France ang 2021. Kada seedling, ginabakal nila sang tig 25 pesos. Kag bangod na kaproduce sila sang 1,000 ka mga seedlings sang cacao, nakakuha man sila sang 25,000 pesos. Suro sa kay Fadriga, in demand ang Criollo nga cacao. Rare ini nga sahay sa cacao, kag ini ay nagpadaog sa iya sang Gold Award sa Paris. Kadamo sa nagapangita sini nga mga chocolatier. May 30,000 ka mga puno ang iya nga backlog kung kinahanglan nga ma-produce. We had two French chocolatier coming in from Ghana. They fly in just to look at the criollos that we have, and they were very interested how they can also grow it there in Africa, in Ghana. But I told them this should be developed here in the Philippines first. I had inquiries from Vietnam. They wanted also to get hold of the varieties that we have, but I politely declined because I told them na it's still for us to develop the chocolate industry here. Ginahimo ini nga chocolate. Bisan wala samo nga sugar, sarang ini sa gihapon mahimo nga chocolate kag makaon. 400 years ago pa ini nga gindala sa mga Mexican sa Pilipinas pinagi sa galleon trade. Kag karon, rare katama nga species sa cacao kag maswerte kita nga may ari pa diri sa aton. Ang Criollo amo na siya ang gindala di sa Pilipinas way back almost 400 years ago during the galleon trade from Mexico. So amo na there is really a demand because it belongs to a group of cacao nga is basically less than 1% of 5% sa fine flavor cacao. Ginpakita ni Fadriga ang proseso sa paghimo sa cacao beans sa mga chocolates. Ang fermented nga beans, gina-roast. Ang nibs nga ma-produce, gina-grind, kag gina-convert sa chocolate pinagi sa melanger. May na-produce na siya nga mga chocolates gikan diri. Suro sa kay Uy, bukas sila sa pagbaton sa mga cacao seedlings sa mga farmers, kag ila ini nga baklon. Pwede man sila makaprovide sa plastic pots kag organic fertilizer. Padakuon lang ini sa sulod sang 3 ka bulan kag ila na ini nga baklon. Ang procedure very simple lang, no? Yes, sir. Kung may kakao sa ila itong lugar, ang seeds na itanong lang nila. Pagka dako na sa mga 3 months, baklon na naman 25 pesos. Oo. Misin hybrid na siya, okay lang yapon. Oo. No? Bayaran namon. So kung pwede ba kami ka-provide sa ila plastic, kag sang fertilizer nga organic. Oo. Ila lang ang seedling, sila lang matanong bunyagan lang kada adlaw. Misin pila ka gatos o brahon nila, guarantee nga buyback namon sa ila. Basta tanom lang sila kakao mo na pinaka-bottom line. Kakao lang, kakao lang tanong nila. Magluwas nga mahimo ini nga chocolates nanday Uy kag Fadriga, luyag man nila nga maka-inkaman ang mga mangunguma para mabuligan sila nga maka-extra income. Malnourished ang ilang nga kabataan. Isa ni sa ka solusyon. Hindi dole out. Hindi gina-discourage namon ang dole out as much as possible. Dapat ubrahan sa tao para ma-maintain niya yung dignity as a person. Ang self-esteem niya balanga way sa kapangayo. Muna amo niya objective that's the best anong pinaka-importante nga konseng manggat sa isa ka tawo. Ang self-esteem niya kag ang iyang pagkatawo. Dalo lang sa Maze Garden sa Barangay Pahanukoy sa Bacolod ang mga cacao seedlings nga 3 na kabulan o kung pwede man ininila kuwaon kung madamo ang seedlings. Ipaibaluon lang sila anay kuluyag sang grupo sa mga mangunguma magsulod sa sininga programa nila. Barb sa mahilig magtanom, no? Timing gina sila subungan nag-inulan. Kag of course, Nick, ang maayo gid kay nabuligan ang sila ka mga sektor nga makaganap. Basta may duta ka lang pwede na makatanong.
Kag amuyad to mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkakatapo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kay insakto ang mga impormasyon. Parahan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Kag ako naman si Nico Delfin. Tubtubwas, mayong hapon.